Ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon, gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi natin lukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o ko nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibulubala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, bao,
Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kun grabe ang hilanat alibhon ang katapat sa tion nga ginatrangkaso dahon sa kalibhon ihampol sa ulo sa nagabalingaso nga agtang dugay-dugay hilanat mauntat kagagod mawasan ang dahon sa kalibhon lagaon kag pugaon kagamo ang idakdak sa ulo sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, utanglaw sa gabing malamig, larawan mo nini nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkakupili sa pagkakatulog na lupang mahimbing buksan ang bintana at kami dumawin nang mapagkatulog ang tunay kong pagdaig. Okay, mayong gabi mga kabombo. Sa aton si Bombo ra nakiban pa. Ikaduhang edisyon sa aton palatuntunan niya palatuntunan ha. Sining bulan niya sa Oktubre na basi na maguhan ka mo do bag-o subong tingog upo niya subong temporaryo tanay no. Sining gabi mabulo sa kay Bombo Denver kano ka may special mission sa Bombo Denver subong gabi no. So mga kaupo niyo anay subong gabi Bombo Dennis Rubica. Now, preparado ng aton sininga mga artista. Of course, sa timing, Tatay Ernesto, ang aton nga gitarista, tagsa kagabi. Dire mo ni mga gitarista natin nga, unang iba niya nga nagalaos, nagapugis, duwaway gitsagapon, no? Samtang nagadugay, kung sa mga skip la, samtang nagadugay, nagano ka na, gaisog, no? Grabe, no? Samtang nagadugay, nagaisog, kaya ka naganami, pag no? Pauyaton mo sa gitara. No? Liwat, welcome ta. O, mga tagpalaman nato na, mga suki naton, preparado ko mo sa inyo pagtamyaw, siniyang gabi. Di sa aton palatutunan, Bombo Harana, kag-iban pa. Bala ko na mo sa aton subong mga singer, Taibing? Oo daw. Damo pagidang sa dasong na ba? Dasong. Kaya gitungan na ni mo. Oo, dasong nga Domingo. Galing kito may maskara ta. Okay. Sige lang. Alam mo, gyapos. Problema. Ang maskara. Gil na after siya nga maskara. Sige naman taya. Si Tate Ernesto. Tate Ernesto, may gabi? May gabi mana. Ito ka namin kayo. Karong na magligaw naman sa mga kwanto. Damo gipolmatik atong to. Yes. Of course, no? Liwat ha, mga nagamonitor sa buong sa aton nga Facebook, YouTube, no? Sila mga radyo. Liwat, welcome ta diri ha. Sa aton inyo po natutunan Bombora na
kag iban pa siningadyaw ya sa Domingo. What sino ato mauna gid nga malagamba subong Taybeng? Para si Mr. Ed Rebelio, mo nang mauna nga kapabalik sa mga tao mga bano na. Ed Rebelio. Ed Rebelio, si Tay Ed Rebelio din na sa sulod. Check tanay si Tatay Ed Mike kada may tawo sa Mike ni gabi no. Tatay Ed Rebelio, Kamir. Sulod diri no. Ras Tatay Ed Rebelio ipa-check ta no. Be plasta na Tay Ed no. Rebelio, di ka plaster dito sa may aton nga mikropono. Si Tatay Ed Rebelio no. Katahon niya sa mga gabi malinong ang kagabihon, gabay pa nga malinong. No? Malinong po dapat mangin masadya no? Ang aton subong nga kagabihon. Okay! Malinong ang kagabihon, malinang nga walay tangli. Nakita ko ang imo kagayon, nga sa akon may pagambi. Hinoganas ang kakahuyan, tinagasakan o Dinamingaw ako palangga, kundili ko ikaw makita. Sang ako ang kakatulong, gulti lang matapungawan. Ang masubo ni mo nga tingon, nagahari sa panungduman. Palapit na o palangga, kag ako imo hakson. Ang matamis ni mo nga halog, sa akon mo ipaagong. Hinoganas ang kakahuyan, tinagasak tunog ang ulan. Dinamingaw ako palangga, kundili ko ikaw makita. Sang ako ang kakatulong, gulti lang matapungawan. Ang masubo ni mo nga tingon, nagahari sa panungduman. Palapit na o palangga, kag ako imo hakson. Ang matamis ni mo nga halog, sa akon mo ipagong. Tamiyaw ko nila sa Barangay Glawan ng akon da mga kansi Francisco Grelios. Kap mailan nga pagpamati kag ang iyas kabulig nila tamiyaw ko man. Kag ang nagakutob siyang nagapululaw dira mayong gabi na sinyo. Sa dinatay nga lugar? Sa Santo Rosario, Iglawan. Iglawan. Santo Rosario. Murcia. Banwa. Kag gali sa Mansilingan. Ginatamyaw ko manda ang ginatamyaw ko manda sa Gloria. Mahilan na nga pagkamati Okay.
Salamat kay si Okay, Edmundo Rebilio. Kanami singkanta niya ba? Una pa lang to of course, sa mga tunatos sa may banwa sa Murcia, may gabi, kita welcome to. May mga nakita listener diri gratik sa aton diri sa may banwa sa asyudad sa sila sa may kuan ini sa may Barangay Patag. Bao kalayo ba? Barangay Patag, mga listener natin na Subo nagpamati sa may Barangay Patag, Siyudad Sang Silay, no? Nabis mong chimpo, maturo nga daw mayong signat, subong dito, nagkapamati. Isla, pamilya Pumarin, no? Okay, no? Pamilya Pumarin, sa may Barangay Patag, kay Efren, Efren Reyes, no? Sa may Silay, mayong gabi, nag-monitor man siya subong iyang gabi. So, naplan to si Tatay Ed Rebilio. Okay, masunod na aton nga ambahanon subong gabi. Anong kanton niya? Bulong ng Palad. Taybing? Si William Pacquiao. William Pacquiao. Ulat na kontra mo diyo. Wow, nakayilo si Inday William Pacquiao. Sulod ba? Harin natin kadua nga prinsesa, una nga prinsesa sinigabihon dito sa atong patuntunan, Bombo Harana, kag iban pa. Kantahon ni Inday Wilvin Pacquiao, Bulong ng Palad. Nang ibigin kitang maraming ang magtaka, may nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa gulong ng damdamin ko. Nang ibigin kitang maraming ang maghangal, may naghangal sa mga pusong ding tutong nagmahal. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa gulong ng damdamin ko. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig sa buong kapal? Nang umibig tay kasalanan, ayoko na wasto. Dapang-dapang mali, ayokong gumising. Nang ibigin kita, maraming ang naghangal. May naghangal sa mga pusunding tutong nagmahal. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa gulong ng damdamin ko. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig sa buong kapal? Nang umibig tay kasalanan, ayoko na wasto. Dapang-dapa mali, ayokong gumising. Dapang-dapang mali, ayokong gumising. May gabi lang diha sa Mansilingan kay Ros si Gloria. May gabi diha dahil makita ito sa Merkules. O may gabi man diha kay kumpare nako, ano? Kiwa ko kilala, lipat. Oy, lipat sa kilala pa rin niya. Sino?
kumpare ko ni store diha og sa akong ihado, may gabi nyo diha og may gabi diha kay ng Josephine Bilyaran o mga gabi diha sang abuanan kay Linda Parcon o may gabi diha kay Mirly to dito sa Himaras, may gabi diha kay Day Kaburnay o kay Daymia Daniel, di yun ako siya makalimtan, akong amiga yun nga personal. Ang namati na lang tanan diya sa Paho Tanan sa Bombo Radio number 1. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Wow! Wilgina Pacquiao! Ang una natin nga prinsesa. Subong gabi nakahilo si Nanay Wilgina ba? Aton nga mga viewers kay si Romel Cervantes na Lagon, gatanaw sa subong watching, no? Kay Ma'am Nerissa Monarca Rufin, good evening Bumbo Dennis, request ko gali Dandansoy, shout out da sa mga taga Purok, Kalubihan, Barangay Vista Alegre, kay Dominic Canyo, mayong gabi sa inyo Bumbo Dennis, please greet lang akon mama, gapamati subong sa Bumbo Radio, si mama mo, mayong gabi ng Danaya, kay Ernie Dunyo, good evening Bumbo Dennis, Leogobi Tamyaw sa family Donyo, kag Paksyam, kag Javier, kag Esclamada, kag Aros, kag Villa Castin, suwang pamilya Sulayaw, ang Gatamyaw, Ernie sang Pasig City, request ko lang kuntani, ano request niya? Taga Pasig pa ate tanaw yung live sa aton no labot pagtis Pasig may taga Negros ni aton nga kuno viewers mo sa may Pasig no nagapanamiyaw sa iya mga himata dire no sa aton sini nga pratutunan subong Bombo Harana kag iban pa no ikatatlo naton nga malugamba si Tatay Ernesto. Ano kan taon ni Tatay Ernesto man abi matian ta si Tatay Ernesto, Tatay Hanot. Ask me what I name.
I know. But when I want is sincerity, don't be too concerned. I won't ask for nothing while I'm gone. Do I want is sincerity? Tell me where can I turn? 'Cause you're the one that I need. Such a lonely world. Everyone is so wrong. Honesty is hardly ever hard, but mostly what I need from you. Yes, honesty. Si Tate Ernest, may tamayon gini mo. Ito lang may awon mo, Tate Ernest, abe? Ako sa nandin ang itamiyo ko na tanan pamati sa damo ko ng pana, mayari ng request na mo ka. Sa kuana sa ilawan sa kuan pupaho sa talutog damo. Tanan niya imo to mga Oo, damo na pamati din sa kuan. Di na ako ipamasta kamo, salamat din sa inyong pagkuan pamati sa amon karon sa among kuan. Aranag sa Bumbo Radio number 1. Okay, ari ba yung panamayaman din sa ato, no? Sa kay, Rosindo Gutang watching, Rosindo Gutang watching, no? Sa kay Lucia Pabiran watching from Cadiz City. Oy, mga gabida, no? Sa mga auto na tondra, taga Sudan sa Cadiz, kaya pamati, subong ka na gatanaw, no? Sa aton na, Bombora na kag iban pa, no? Kay sino pa ni mga kwan nato, no? Mga manog mga viewers, no? Kag aton nga mga listener baka damo ginarak-arak na sa buong kay Rowena Salarda Herbasio. Good evening, Bubo Dennis, paliog kabi tamayaw sa akon nga pinalangga nga amay kag Iloy sila ditay kag Kuro Herbasio sa barangay Palacan Norte, Pulopandan. O nagbakal gid bag-o nga radyo para makapamati lang. Wati very good, na taga Palakada, Pulupandana, mayong gabi dira, na kag bayo man nga pag pamati na pagtan-aw subong gabi sa aton panatuntunan Bombora na kag iban pa. Ikaapat naton nga kwan nga singer Taibing si Bugal ini Grasilay. Oy, ang akon nga patitingaw ni Bukay dali na di. Ande Bukay, kam, ari na mo ning ginahulat sing sila inon. Si Inday Bukay da sa gwa, abi tama to kan taon ni Inday Bukay. Don't leave me alone. Don't leave me alone, ano eh? Alone. Oh, don't leave me alone. Ara na. Ang aton nga ikaduwa nga prinsesa subong sulod na hindi magpangduwa-duwa kay karon ma. May magbulos yan ikaron simo nga number tapos agad, ha? Okay, dakpa ng mikropono. Si Bukay ang aton ikaapat nga manugkanta, Don't Leave Me Alone. Hanot! Don't leave me alone. I'll cry every day. Don't leave me, my love. Don't you know, without you, I will cry. I love only you. I need only you. Don't leave me, my love. Don't you know, without you, I will cry. Happiness will be so far. Loneliness will be so near.
every day. Don't leave me, my love. Don't you know, without you, I will die. I love only you. I need only you. Don't leave me, my love. Don't you know, without you, I will die. Happiness will be so far. Loneliness will be so near. Day that never done this. So don't leave me, my love. Don't leave me alone. I cry every day. Don't leave me, my love. Don't you know, without you, I will die. Mayong gabi sa Bombo Radio, no? Labi na kay Dennis Rubica, kay Denver. Kabay pa nga sa Bombo Radio, pamati ka mo sa amon nga kanta, kay ini nga kanta para sa inyo, kay madumduman nyo ang inyo ginagihan sang una. Si tagadim nyo to, sino tamiyo mo to sinyo? Ariyo? Be, do ko labalaba, karistahan wa, be, tatlo lang anay, be, tatlo ka ngalan. Ay, mga kapilyan? Tatlo ka ngalan, nanay, kay labi pa ta, be, tamiwa na. Sinda na pilas dos, mga kapilyan, si Norma Evangelista, Nestor Evangelista, si Jen Carbiñado, Leonida, si Leonard Carbiñado, kasi Roy Ann Carbiñado, kag si Ludel de Ases, Wilmina Johnson, kag si Nonita Ignoyo, kag Shirley Amuyo. Okay, na. Karon naman ang iba. Ginampo ko sa mga Diyos nga nakakanta kami, nga tagaan kami smayong at timpo. Mayong gabi sa inyo, I love you. Yes! Si Bukay ang akon kababayan. Ikaroon mabiston lang ngalan mo. Si Bukay na lang kayan. Inapatutun mo ang ngalan. Mayong gabi, manda sa Kaikit Bulakha Juanisa. Good evening, Bumo Dennis. Nagamonitor lang kami dito sa may barangay Handumanan, Zone 8. Ginatamyaw ko lang sa barangay Araal, Carlota City, ang Bulacca family, kag Velasco family, Gregorio family, kag Choydan Bulacca, no? Sa kay Iloni Ivan Kanyada, mayong gabi, Ciudad de Bacolod, taga din siya. Sa kay Rain Nurwal, no? Good evening, Bombo Dennis. I'm watching from San Juan, Batangas. Uy, may Pasig kita ginaso mo Batangas naman kita nga taga Negroso nga kwansabo nagatanaw sa aton kadabo kita si mga Negrosano Ilonggo no Bacolod non nga nagahulat kidya tagsa ka gabi no tagsa ka Domingo di sa aton tunan Bombo harana ki babalo ko nami kun mabalik-balikan tabla taybing kag tenis mga nagligad tang mga kanta no do ka nami sing pamatsyag tano daw nagabataon na balik ang sa una mga pagkabataon. Anamik imaton, no? Kung mga makabalik-balik tali pa kung mga biya ka sa may payag-payag mo to, Barantillas, balay mo, sa mga bebe, kapamati ka sa amunin nga kalanta ang bahanon, puto ka na. Daw mabalik ka mo sa una, simpo, pangadog ka, pangaloy ka pa kay misis mo, bro. Di ba? Okay. So, masunod natin ang managamba. Si Pirot? Ari naman si Pirot. Ay, si Pirot na Pirot, come inside. No? Si Pirot to. Anong kata naman ni Pirot subong gabi man? Bado ka do kondisyon subong si tatay. Anong kata ni tatay subong? Gabi? Florina. Dakpang mikropono.
ikaw. Bakit ako iyong iniwan? Sinaktan mo ang habang puso ko'y mabalik ka hirang, iintayin kita araw gabi. Ikaw ang nasa isip ko, Lorena, ang aking buhay. Ikaw lang ang iyong mahal ko, magpakailan pa man. Mabalik ka hirang, hihintayin kita araw gabi. Ikaw ang nasa isip ko, Lorena, ang aking buhay. Ikaw lang ang iyong mahal ko, magpakailan pa man. Lorena, halangga ko ikaw. Lorena, ginahigog ako ikaw. Ngayon mo akong bayaan, ginsabit mo ang balat yagon ko. Mabalik ka sa akin, ulaton ko ikaw. Adlaw gabi, ikaw lang ang napinsan ko. Lorena, ang akong kabuhi. Ikaw lang ang higugmaw ko, tugtog sa noo pa man. Ada kayo sa barangay Alis, no? Sa Purok Manyak, Diyos, ginatamyaw lang dagaling akon nga amigo nga si Paul de la Cruz. Kag sa Murcia, ginatamyaw man na si Inday Maria Los, kag si Toto Tone, may gabi na sa inyo. Kag sa, sa Abu-Abu Biniting, ginatamyaw man na akong kumparing si Pare Kitsing, kaya nakita na kami. Kag sa Sunrise, ginatamyaw man na kamutan-tan nga mga kilala ko, sa kay Joseph, kay Toto ni Per, kay Buding, kay Bibing, kay Perlita, kay Tutong, may gabi sa inyo. Sa tanan-tanan na lang, may gabi sa inyo da, ano ka panamyaw ng inyong tiyo, si Pirot Noel de la Piña. Noel de la Piña, no? Parinti, damo na de la Piña sa Silayman, ha? May gabi man kay Lin Mondihar Pilyado. Good evening from Antipolo, Pontevedra, kay Gorgons Guagano. Mayong gabi, Bumbudinis from Basico, Metro Manila. Oy, Basico compound sa Tondo ni. Watching from Nueva
Valencia Guimaras, no? Kay Josan Diaz, wow, maayong hapon. May gabi din sa inyo. Ako naman ang makanta da subong sa bombo. Sino na si Kwan, manghod ni Kwan ni sagay natin si Diaz, si Rinden, Rinden siya. Lahat na kayo makanta, giti karon si Manong mo, no? Okay, no? Salamat kay Tatay Pirot. Lorina. Okay, ang aton na masunod nga manog ambas sining nga gabi. Pilan siya? Kapito, Taibing. Ano ka ni Taibing subong gabi? Greenfield. Greenfields kay Tatay Bing. Medyo ko na sa Talisay, Atty. Bimbo Labidis, Balingtiano, ang master sa piyaya nga daw mga kalaha. Pero tambi-tambihan mo, lag ko pa na. Si Janet, subuman kay Sarah Victoria Piroa nga nag-monitor man, kag sa kay Ma'am Rose Villanueva Chinsa, Moret Clave, Mili Narciso kag Inday Rosalinda Malan sa Paglaon Village. Mayong gabi sa inyo. Okay, mayong gabi man. Nasa Tagasilay, kay Ligaya Pilar Gulmatico. Good evening, Bumbo Dennis. Rubical Sining from Silay City. Great ko lang ang tanan nga mga nagkapamati sa Bumbo Aranag kag iban pa. Salamat kay Bumbo Dennis. Kay Terry Calfufuro. Good evening sa Tagasilay. Mga pamilya Sinayog kag Calpurpuro. Watching from Dubai. Bombora na good evening ba. Mayo na lang ako na. Mayroon na ato si Ma'am Terry Calpulpuro gali sa Dubai Bong, no? Gatan na trabaho sa Bong live, no? Sa aton sining broadcast kay Rain Norwal. Good evening, shout out idol from San Juan, Batangas. So nabasa tanigi na. Okay,
kay Dominic Canyo, mayong gabi sa inyo Bumudines, please get akon mama, no, na kwenta ni Gina, no, iban pa, no, kay Lynn Ares, Malimirado naman, kay Kuano, kay Nini, mayong gabi Bumudines, ilog lang ko great, kay Mama Maria Fili Espuerta Kimba, kag Papa Muroy, kag kay Lola ko maring dira sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport, kag kay Mama Sally ara subong sa Cavite, gatanaw sa Facebook. Salamat da, may gabi sa mga Ilonggo sa may Cavite, no. Salamat gid, no, kay Nini Tolen, no. Kay Maylin or Daniel Dokto, good evening. Sir Bumudesim, mamaili niya always niya nga listener na to, no? Dire iya sa Bombo Radio Bacolod. Kos sa aton masunod nga manugamba kay Sir Reden Diaz. Anong iyan nga bang? Love me with all of your heart. Bo, grabe, no? Mga madumduman mo na sa una nga mga kanta, mga kanta yang wala nagakapugis, na? Wala nagalubad, na? Kung samtang nagadugay, ganami pamatian, ini nga mga kanta. Tapos sunugin niya sa kay utol, mga bayaw, magkanta. Love me with all of your heart. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall, when we are far apart or when you near me. Love me with all of your heart as I love you. Always as you love me from the start, with every beat of your heart. Sa barangay Vistaligre, mga Lopez family, Diaz family, mga sa barangay Granada, si Soren, si Sores, si Jimmy Boy, si Jimmy Boy,
Ngapita si Redena Diaz. Reden Diaz na utol ni sa ni Juan nag-message di may utol mo digro makata utol ni sa ni Santo Bala no aton upod man si Bombo Arnold Diaz no panamya pan liwato sa kay Leo Baygar, Bombo Dennis, good evening. Leo Gubigret sa Hinablos ko, si Ethan, and Astig Family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental, Bombo Dennis, ari kimi subong sa DCO, din DCO man, DCO Anchorage area. Kay waiting for advice for docking and loading sang Drigo, si man sa barko ni. Maraming salamat Bombo Dennis, no? Sursindo Gutang, watching kuan mo to subong nagpamati. Pasalamat si Sir Leo Baygar nabasa tang iyang greeting. Salong lang kamo da mga uton naton nga mga seaman no nagamonitor subong halong-halong gid no sa inyo pag trabaho ko kati ko na kas dagat bao kabudlay gid ta chimpoy das mo di mo balan. Okay? Mabalik kita no. Pagbalik siyempre doon liwati sa Bombo harana kay iban pa dugangan ta pagina mga ambahanon gikan sa aton nga mga haranista sin gabi di sa aton patuturan Bombo harana kag iban pa makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon na ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette.
Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Ang tubo. Sa patutunan bumborana kag iban pa mao damo isaton nga mga nagapanamyo subong gabi dira sa may area sang Barangay Bangkiruhan, no? Sudad sang Cadiz ni abang Kiruhan, nagapamati kami diri subong sa Bombo Harana kay Nini Grande sa may barangay Nulingan Moses Padilla. O sir, may gabi pamilya mo, musta dang aton nga kwan, aton nga grapes, no? Aton nga ubas, no? Kay May Barcelona season. Good evening, Bombo Dennis, Luglaco Tamiao season family, kag tanan nga taga Mabini Pulapandan, kapamati gid sa Bombo Harana, especially kay Nanay Mercy. Salamat gid, no? Kay Norbs de la Piña, good evening, Bombo Dennis, kag sa mga gwapo, tada nga mga haranista, parwikis ko gali ang ambahanon nga Asunsyon. Madamo gid nga salamat. Kag maayong gabi sa inyo tanan. Grabe si Jusan Diazon. Ngayon na inong, grabe. mga nabro siguro mangod. Sige. Okay, ari naman di kita. Sugpunan ito ni aton ng malalantunon. Aton nga mga banon. Aliwat ang pabalik sa aton mga haranista sining gabi. Balikon tabi si Kwan, si Edrebilio. Anong iya sining kwan po kantaon ka ano ni kami ano ni kaming Ed okay doy ka bati si kanogon sanggog mabawi ano mo na why bawi aya kung inhatag na ya si Tatay Ed Rebilio kantay subong gabi kaduhay nga kanta no. Kanugon ang gugma kon bawion.
gabi pagpatay sa ako pagkabati ko sa isang kasilingan mayara ka na galit sa puder ng iba naglibog ang ulo lagi pang kanon duman nagdiya sa kanon lawat ko nagliwan wala ka kadumdum ng isa kagabi nagaulon ka pa sa bukon ko nga ini ang mga kalipay daw at umagi ang mga kasapi among nagsarili uyo punsing hangin nga hurupoy nakapukan dala ang kagoy-goy pasalamatan po ang pagsikway ni mo kay wala sinsana ini ang dugan ko uyo punsang hangin ka urupoy nakapukan dala ang kagoy-goy pasalamatan po ang pagsikway ni mo kay wala sinsana ini ang lugar Oh, may tamyawon. tamyaw ko nila sa barangay Talutog si ang amon mayo nga maggupit na sa banwa sang mursa si Palong World kag subong man ang asawa ginatamyaw kumanda si Marilure mayong gabi na si mo may lang pagpamati kag ginatamyaw kumandira gali si Josephine Bilaran ben mayong gabi na kag si Erlinda Parcon mayong gabi lang na si mo Inday ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio sa Bumbo Basta Radyo Bumbo. Yes, Tatay Ed Rebelio panamyaw maliwat si Josan Diaz nga tamyaw ko ang akong mga pakaisa kuda sa mga kamanginablos nga taga Lakay Lota ang mga Nabales kag Diaz family kag tagalikod sang Rolling Isda sa may Inolia family mga tiya kuda kag tiyo pakaisa mayong gabigid no Toto Castro Bumbo Dinis mayong gabi lago tamyabi sa palangga kong Iloy si Daday Castro taga Murcia gapamatig ko sa bong damay gabi danaya na may lang pagmati kay Janet Aguilar mayong gabi Bumbo Dinis kag mga haranista okay Leodigario Kadosali mayong gabi Bombo Radio Vicente Villaruel mayong gabi man Bombo Dennis okay dason ng mga arista to sino masunod pagidaton dason sa kay Tatay Ed Rebelio balikan tabi si Kuan si Nanay Wiljen Pacquiao si Pacquiao parente ni Manny Pacman Pacquiao ariya diya si Nanay Wilby niya sa kanta niya saya si Manny Pacquiao iya sa Kuan sa boxing ano ka to ni Nanay Simulat sa Paul, mahal kita. Sino? Si Misa Gloria, kakantaway. So, wala pa? Ito wala siya sa listahan ta? Okay, si Misa daw sa 6 man siya? No, 6. Okay. Okay, nagbalik kita si kadwa mo. Si Misa na yan. Si number 6 pa si Kwan. Si Misa, ari kita si liwat si Nanay Wilgin. Okay, duwa na nga set. Okay. Kagina nakanta si Nanay Kwan, Gloria. Why no? Sige, tapos siya tapos doon ta si Nanay kagina mo siya kanta, nilaktawan to siya. Why? Sa first batch, no? Sige count na kanta ni Nanay Wilgin Pacquiao kagkaroon mo tapos sa sulod ta si Nanay Nisa Gloria. Okay.
Hanot! Simulat sa pool, mahal kita. Lalaraman mo, walang sa loob ko. Naiiwanan mo, unang ko'y hanggang wakas. Bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung ligaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. May bakas ka ba nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon bang luha? May nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y nawalan. Ginusto mong magkamalay. Wala akong magagawa kung kaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Simulat sa pool, mahal kita. Lalalaman mo, walang sa loob ko. Naniiwanan mo, ko'y hanggang wakas. Bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung umikaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig niya. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. Kung ligaya ka sa piling ng iba. Alam mo? No, tapos na? Oh, sino tamiyawan mo? Manamya po sa kong mga bata niya, kay Margie Diamante, Johnny Diamante, kay Linlin, o sa tanan yung mga kabataan, o manamya sa tanan akong mga bata, kay Crisilda, kay Sana, kay Juna, mga Diamante, o sa akong mama nako, manamya ko ni mo ba kung araw ba ka di sa bugang, manamya ko sa tanan akong mga utod sa pamilya, mga Pacquiao, o pamilya Diamante, o pamilya Obinsa. O may gabi na lang diha, ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. May gabi sa Bombo Radio number 1. Si Manny Pacquiao na po tamyawan? Oo. Manamyaw ko sa kong agaw mani diya sa Dinsan. Arin ako diri sa Bombo Radio gaw. Ipadala ang imong pasilubong na ko kay Disimbre na subong. Grabe. Ano na nila ikikop lang ni mo sa Bombo Radio number 1. Dinsan bala Ilonggo country na. Sa Dinsan na siya o kay
kay Nanay Donicia. No, nanay kay Mami D. Grabe. Ha? Si Mami D, no? Okay, pasadlanay si Nanay Kuan Gloria kay daw ginawa sa liwat daw ari pagida dugang pagiging kadamo-damo sa aton nga mga listeners kay viewer si Bisinta Villaruel, mayong gabi bumudaynes kay Indayho, mayong gabi Bombo Radio. Kay Im Siason, ginatamyaw ko nga kon papa nga gapamati subong, Papa Jaime Himino, Mama Maria Los Himino, kag magulang kong lalaki nga si Jason Himino, salamat gid, mayong gabi, no? Kay Gadaria, kay Leo Digario, kadusali kina greetings sa good evening bumudaynes hadno ko kag dumot ko na makikadto diri. Makakadto dira makita personnel sang Bomboray ba si by next Sunday ko no makakantaman ko dira sa number 1 mo nga stasyon sa Bombo Radio. Okay, may mga listener tani no diri sa Bombo no si Nanay Kuan din na nira Misa Gloria bislo danay kito lipatan ikaw ina si Nanay kinabosus kanugon sing atay ni Nanay ito di pa makakitaan. Nalipatan sabi kay daw nalingaw kami. Ano ka taon? Duwa na di mo kanta kagina may ari ka di since you've been gone. Ano ka taon mo nang Nanay una? Sige si Nanay Misa Gloria. Since you've been gone.
you've been gone. Ginatamyaw ko na ili sa Propunay, akong mga kabataan, pamilya sa Gloria, pamilya Barbas, kag pamilya Burgos, kag sa Barikotot, nga tamyaw ko naman kay si Mia Daniel, ng Mia, ng friend, ang muning request mo, te, ara na nabatian mo na bisan. Hindi na siya. Hindi ng friend mo. Purok Punay ng Barikotot, tabla, bye-bye. Talisay. Talisay. May gabi si yung tanan, kag si Dino, kag si Pili Gilianero, may gabi. Paayo ka na da. Kay basi makapamasyal ko da. Ang naparamyaw, si Miss Gloria. Okay, Nanay. Bombo number 1. Okay, Nanay Misa Gloria, no, kantaya sa bong, no. Of course, may gabi man, no, sa kay Toto Castoda, pahabol ko na nga pa na miyawo. Especially mention sige sa kay Bada Casto, Mulmul Casto, Jean Iligan, mga solid bombo harana lovers, no. Sige na mga kabombo naton dira liwat, no. Sa mga bombo harana kay iban pa naton dira nga mga tagpalamati, no, kag mga viewers, no. Sunod nato ng makanta sino si Luloy. Okay. Tatay Ernesto Hanot.
Grabe, na mabuhi man ang mga ugat si Iban ba? Grabe nga mga kanta na to, no? At isang tuan natin si Bukay, akon nga batchmate, no? Si Elinida Espinosa. Bakwa tidri sa report ni Bumbumiya, no? Kay mga kabombo subong ongoing ang Coronation Night, no? Sa 2025 Mascara Festival, no? Sa gym sa USLS, no? Bahibalon tanay ilang sitwasyon dito, no? Ang senaryo, no? Kay para balanta, no? Talagang tawag kay may report tanay, ha? Para makuha senaryo dito kay ting ibalan importante manay mo, no? Aton nga mga kewatan, no? Sa aton sining Mascara Festival diri sa Bacolod. Sili ko subong gabi mayara kita Coronation Night sa aton Miss Mascara 2025, no? Malawig-lawig pa niya. Kaya daw mga 7 na silang sugod, no? Tapos siguro karon pa nila sa 11, alas 12, ha? Pero balon tanay senaryo di sitwasyon, kamusta kami ara kita 15 ka mga matahom nga linay. Baka mo, ha? Amo na silang mag-agaway kung sino ang ma-declare subong 2025 Mascara Queen, ha? Sa syudad sa Bacolod sa mga celebrate sa Mascara Festival mo, ha? So dili na sila pa indis namot ko may mga initial na nga mga awards, no? May mga special awards, no? Kay iban pa nga na panghatag na, no? Kay subong daw damo to na siya. Ibo to ba na ang report ni Bombo Mia may Francisco pud ba si Bombo Del Vericano sa may University of St. Lasal Gym, no? Sa sining Coronation Night, no? Sa Miss Mascara 2025. Bombo Mia, maayong gabi, Kamin. Bombo Dennis, live kita diri sa Coliseum sa University of St. Lasal. Bombo Dennis, manugsugod na ang Miss Bacolod Mascara 2025 Coronation Night. Coronation Night, Bombo Dennis, 15 ka mga kandidata sa karon ang magapa-indis kag sa karon, Bombo Dennis, ginahulat na lang gid ang pagsugod. Arin actually ang alkalde, Mayor Greg Sotaya, kag pila ka mga konsehal, Bombo Dennis, kag nakaprepara naman sa karon ang mangin judge para sa sini nga pageant night, Bombo Dennis. Ang ticket dere para ya sa Coliseum 4,500, Bombo Dennis, ka mga tickets ang ginpreparar for general admission. So wala na iya, free na siya, Bombo Dennis. So kung may arap dahil silang gusto nga magsulod, pwede pa sila, Bombo Dennis, makasulod, no? Masecure lang din sila sa wristband para sa mga audiences sa Bombo Dennis. Agod nga makasulod sila diri sa may Coliseum. So as of the moment, wala pa gid nakasugod. Gina-present pa lang sa karon sa LED, Bombo Dennis, ang 15 ka mga kandidata. And so far, almost half man sa Coliseum ang napupuan sa mga audiences, syempre family and friends, mga nagasuporta, Bombo Dennis, sa 15 ka mga kandidata. Bombo Dennis, lawagon ko lang ang mga judges, mga national figure ni Bombo Dennis, mga queens national ng mga pageant, Bombo Dennis. No? So, ari diri, meron kita, nakasecurity ka, Bombo Dennis, ang lista sa mga pageant or mga judge rather para sa sini nga Coronation Night, Bombo Dennis. So, una, Bombo Dennis, ang Miss Universe sa Philippines sa 2024 nga si Miss Chelsea Manalo. Bombo Dennis, Miss Universe Asia 2024, Chelsea Manalo, judge. And then si Krishna Marie Gravides, Miss World Asia 2025, judge, Bombo Dennis. Kag si Sergio Azuaga, Man of the World 2024, judge. Man sa gihapon, Diamante, ang Reina Hispano-America 2025 judge. Kag si Jasmine Oma, Universal Women PH 2025 Jurado man, Bombo Dennis. Kag mayara pagid sa isa from Mr. Grand Philippines sa Pampanga, Jurado John Eric Bonifacio. Kag mayara, Bombo Dennis, ang guest artist nga nag-serenade siguro karon sa aton mga kandidata si Jameson Blake, kag nga aton nga mga host para sa sining Coronation Night sa Miss Bacolod Mascara 2025, amo si Pauline Amelenix, Miss Supranational 2023 first runner-up, kag si Kurt Soberano.
Bombo Dennis is a host and award-winning director, Bombo Dennis. Okay, no? So, ba mo siya maway pa kasugod. Basi malabutan ni Kronos 12 da. Tugtog nga mabalaan naton na Bombo Mia ang resulta. Moge, Bombo Dennis. Actually, mo nang ginahulat-hulat. Actually, Bombo Dennis, alas 5 pa lang sang hapon, kadamo, nagigya sa mga nagalinya. Kag nagakuha sa ilang mga wristband, sa good na nakasecure sila sang seat, Bombo Dennis. And then sa mga VIP area, mga almost 6 p.m., Bombo Dennis, nagaamat-amat na yapungko ang mga VIPs. Pero tugtog-tubong, ginahulat sa gihapon, although nakaplastar naman Bombo Dennis ang mga judges, ang mga hurado, araw naman ang alkalde. So siguro, dugay-dugay, Bombo Dennis, pag-asugdan na, kahit hindi ba pwede nga pahulaton, hindi nga ito, mga VIP guests, mga sponsors, major sponsors, Bombo Dennis, sa nga Miss Bacolod Mascara, kag sa nga Bacolod Gugma Foundation, nga present sa siniya nga kaniwatan, Bombo Dennis. Sige, balikan tayo na kalmamiya, no? Kahit iway pa magkasugod, gid, aton nga coronation night sang Miss Mascara. Salamat, gid, Bombo Mia. Live diri sa University of St. Lucia Coliseum ini si Bombo Mia May Francisco, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo! Salamat, Bombo Mia May Francisco. So, update na ka mo makabombo sa aton sinidiri nga website sa Bombo Radio Bacolod, na sining atong pagdala sa inyo karon na dili magasugod na ang Coronation Night sa 2025 Miss Mascara, na Mascara Queen, sino yan ang mangin Mascara Queen nato for 2025, sa 15 naton ka mga matahom nga mga linay or mga kandidata nga magpasakop subong 2025 Mascara Queen, mga kabombo. No? Balikan ta ko si Bombo Mia. No, dikta. Okay, dayon balik kita rin sa ato na Bombo Rana kag iban pa, no, kay Antonio Tabat, no, pasudadin na si Kwan, si Bukay, classmate, come inside na, no. Para boss ang kahoy nga lawaan kay Antonio Tabat, si Andy Mikmik Bustamante. Good evening sa imo, Bombo Dennis. Congrats ko lang, duwa ko ka mga bata sa isa kag bata si Isa kag Rosan finisher gid sa International Fun Run. Thanks gid, no? Kay Tony Fuentes Mendoza, di pagkanta nyo daw. Okay, sige, no? Okay, kanto na si Kwan, si classmate, no? Si Leonida Espinosa alias Bukay. Ano kanta ang subong ni second time around ni Bukay? Ano kanta niya ni? Ano kanta ni? Bukas ng ano ni? Bakas ng lumipas. Okay. Bakas ng lumipas sa mga inagyan niya. Alam naman na kadidistribute ang kapante-kamanda naman sa Doña Montserrat Lopez Memorial High School. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ikaw ay wala na, tayo ay di na makita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahirap. Kung ikaw ay wala na,
tayo ay di na magkita. Mga bakas nang lumipas tinta, lagi kong alaala. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal, at ang dalangin ko sa may kapal, sana'y magbalik kahiran. Ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita. Mga bakas nang lumipas sinta ay lagi kong alaala. Natamyaw ko na si Adelina Espinosa, si Enrico Espinosa, no? Labi na gid sa akong kabataan, si Ramiro Salavante. Labi na gid dira sa Nelson Mundihar. Kagdara sa Hacienda Alegria Lupa, kabay pa nga mag-ayo ang inyong ano kami misa kita sa aton dira sa Hacienda Alegria Lupa. Tapos palaban nagidra sa kay tabing kagay Gina, liog lang ko ipadala nga akong cellphone dire buwas sa Silay. Palihog lang kay nga wala ko cellphone subong. Nagapalangga ko nga mga teachers namon si Ma'am Ganon, Ari Dinis Rubica nga mo ng Korman. Salamat gisi mo kay tagaan mo kami kaalam. Yo, grabe dala pa si Mamba, gabon nga teacher sa una. Grabe, mga bakas na lumipas, na? Dunduman ni Leonida ang nagliliga, di ba? Di ko si Ma'am niya ganon. Okay, na? Ari mo yung pagpanamaya magyapon kay Raquel Barsibala. Mayong gabi mo Ines, pwede ko ka-request ang kanta nga ang bugnaw nga lasang, kagtamyaw ko sa akon papa sa barangay San Miguel sa may Purok Paho, na mayong hapon o mayong gabi na na sa mga utod naton sa may Banwa Yasang Murcia. Okay, sunod sa kay Bukay si Tatay Pirot. Ano ka na, Bakunawa? Bakunawa si Tatay Pirot, nabi pasadalat balikon ta. Ha? Bakunawa mo sino ba sa unan la kung mag eclipse bala lunar eclipse, na ginakaon ko sa Bakunawa ang bulan. Ang Bakunawa ano yung sapat ni Tatay Pirot na Bakunawa? Dapat guro. Kaysa una man niya, kaon na sing Bakunawa ang bulan no, nag solar eclipse. Amo nang Bakunawa, sapat ni guro ti basi Restoria man lang niya. Legend man ni Bakunawa ne. Wala ka palariho, katulad sang ugali sang tao. May butanan kag may ritubado, may nabuyo sa malaing nga bisyo. Labi na sa nag-eskwela, mahilig sa bulo barkada, mabuyo na gani sa higala, madalas sa pati pang magmariwana. Ang makaluluoy gid sa tanan,
tatay sa puloyan, nagasalas ang sarang mautangan, kay sinunoy ginakulang sang alawan. Nagligat ang isa ka bulan, sinunoy nagpauli sa tuloyan. Nanay tatay problema agit ini, kay sinunoy gintikuta sang babayi. Nagligat ang isa ka simana, si Inday nagpadala telegrama. Nanay tatay kay kamuin sigida, kay si Inday nag-ilok sa Nubyuya. Kanugon sa katungwa ni tatay kaginanay, para lang kay nunoy kaginday. Sandom nga makatapos sa kurso, kapaslawan ang nanging kabaylo. Katahom tulukon sang bulan, nga nagaba na agsasidlangan. Inalilang nagbuntat ang pagsiga, kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Ang makaduluoy gid sa tanang, si nanay si tatay sa puloyan. Nagasala sang sarang mautangan, kay sinunoy kinakulang sang alawan. Nagligat ang isa ka bulan, sinunoy nagpauli sa puloyan. Nanay tatay problema agit ini, kay sinunoy gitikuta sang babayi. Nagligat ang isa ka simana, si Inday nagpadala telegrama. Nanay tatay kari kamuin sigida, kay si Inday nag-ilok sa Nubyuya. Kanugon sa katungwa ni tatay kaginanay, para lang kay nunoy kaginday. Sandom nga makatapos sa kurso, kapaslawan ang nanging kabaylo. Katahom tulukon sang bulan, nga nagaba na agsasidlangan. Inalilang nagbuntat ang pagsiga, kay ginlamon sang swapang nga bakunawa. Ada sa Barangay Kalibag, kamyok lang gali ang akong classmates yung nasa 1969 nga si Josepino Padua. Kag sa lakad lutag na kamyok mandang akong mga pamilya Martinez, si Tiato Singh, sa mga pakaisahan ko. Kag dira ba sa Asinda Francisco, ginatamyok mandang akong nga pakaisa nga Sinday Mersing. Sa ano pagit sa tanan-tanan da sa mga security guard sang sa blad ako sang Montelibano compound may manda kay item kay
Leo, may gabi sa inyo tanan. Ang nagapanamya ang inyo amigo, si Noel de la Piña Espirot. Noel de la Piña, alias Pirot. Tsak tinabagin ka, gusto ba ka nawang bulan? Unang hambar sa mga katigulangan, mag-eclipse gani, mag-lunar eclipse, na? Nakaong ko sa ba ko nawang bulan, mga madulang bulan. Proti, kwanto ya, ang kanta ni Pirot ya, para to sa mga kabataan, subong, na? Mga kabataan nato na subong may ara kapada mukha tanay no mga kabombo mukha tanay sa pinaton ka mga lekuton balik siya pro dugangan tapagid niya aton nga mga haranista subong gabi no si sunod ta si Nanay Misa Gloria na sinang gabi di sa tabratuntunan bombo ra na kiiban pa no aton na balikan baka ligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa iyang scientific names. Save water in the bathroom. Of ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga bo. Nga nagapamubo gamit
Abo ang makauyang sang 80 liter. Apang kung nag-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 46 litros. Sang water efficient kag shower agud ganagan ang pag-init sang big ipakayo gilayon lik nga gripo ang lik nga gripo ang sang 15 liters ang tubig adlaw. Save water in the garden. Harana, no? Kay Edson Marcelo Sumayang, good evening po Dines, ginatamya ko gali akon nga mga lola. Kanday Lola Minya, Lola Lita, Linda, Consita, Tabin, Dudoy, Nining, Gloria, Lolo Ting, Manay Dukay o Duday, Itok, pulo na sila ka maglulutod ba dumudamo ba kaya paano nga pagpamati di sa taplatuntunan na bombora na kagiban pa sunod dato nga malagamba si Misa Gloria pasadlon tayo si Nanay Misa may kahati awan ang kantahon gali no may kahati pala ako sa puso mo gabi ba si Nanay Misa Gloria. May kahati pala ako sa puso mo. Ako ay may alinlangan sa'yo. Di pa ba tapat ang pag-ibig na dinulot ko? Ano ba ang pagkukulang ko sa'yo? Suba mo ako lamang ang mamahalin. Yun pala'y pinatpat sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya ang aking tagaw? Ang kahati pala ko sa puso mo. Paano ako? Paano ako? Kung sakaling mapalat siya at mapiling mo, ani bang mabuhay dito sa mundo? Sumungka mo, ako lamang ang mamahalin.
pala'y pinatpat sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya aking kaagaw? May katipala ko sa puso mo. Paano ako? Paano ako? Sakaling mapaladya at mapiling mo, ani bang mabuhay dito sa mundo? Sumumpa kung ako lamang ang mamahalin. Yun pala'y pinatpat sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya aking kaagaw? May kahati pala ko sa puso mo. Inatamyog lagi sa sa manimalay ko. Duga-duga ada nis mama. Amen gabi sa inyong tanan. Ang napanamyo si Miss Gloria. Nanay Misa Gloria. Siyang bahanon, may kahati pala ko sa puso mo. Sunod, Tatay Bingo. Sa datong nga kanta, si Tatay Bing ang makanta. Okay? Problema, iyabok ang galabong, tinalipisa, nahaklong siyang maupaw, patilugungin siyang itsura, nangisa siya o itlog, may tayo bang paong tunay lana, haskan di malasa, walay buhok ito kanino o siyang kaspa. Balaka, ipagkonsulta sa doktor nga espesyalista, pasyente nagduda, kaya ang doktor tinangampawa, unya ang resulta, ingon pa sa doktor nga okay na, kanang imo kauban, ayaw o kabalaka, kay madukay maanad ka na. Daghang-dihang mga upaw-ulo, apan ang bungot o balahibo, labang pa man kaayo. Ang atong ulo, diya sa may lubon o tarimpulo, ining dapil tagyot sa tao, maugayot ang kalbo. Pagmurag pasian, langaw, tapang kuno sa upal, inus-nus lang sa ulo, buhok mitubo at sa kadangaw, iyak kinikituman, bagong inus-nus niya adla-adlaw, balius kasi manat, ang pumasok si kasinaw. Ang daghang-dihang mga upaw-ulo, apan ang buong balahibo, labong pa man kaayo.
Nami ako dira sa Talisay, Porton Almonia, advance happy birthday sa Martes. Kabay patuto na mag lawig ang imong kabuhi, mga 20 pa katuig ka para kada tuig man birthday ka. Kay Iba Almonia, mayang gabi man, Joe Valenzuela, Rodi Amantok, Norbing Soto, Rodi Panagsagan, kag agay Angi Ribaco, subong man kay advance happy birthday kali sa subong happy birthday kali subong. Kagawad Espino, Samson 16, Kagawad, happy birthday sa imo. Anami ako halin diri sa amon sa Bumbo Radio. Yes, happy birthday Kagawad. No, gapamati sa subong na. Gapanami man di Taibingo si may birthday greetings kay Eric Jan Salcedo, mayong gabi mo des kina tambya ko gali da si Marlon Rosapa kag si Tukal, ha? Gapati subong sang harana, happy birthday lang kay gali kay Tukal. Mayo lang lawas Pampurok Star Apple dining area, Purok Star Apple, Barangay Malingin, Syudad Sang Bago, kay Ima Tugle, ginatamya ko galig akon lula nagapamati Arana Miri Munidin taga Pandan Antipolo, na okay na mo kita mga listeners subong, no, kag mga viewers dason si dito si Juan Riden Diaz, Riden Suludanay Eternally, na nakataw ni Riden Diaz, Eternally, na mga kanta niya walang kamatayan nga mga ambahano niya. Siyempre lang naggenerasyon magliga dyan naman yung mga kanta hindi niya madula mo. Sabi niya bago kanta tagtatlok bulan no ay na pamo niyang mga kanta nagapabilin tub-tub subong Eternally. I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the stars within my heart, seems I've always been. The sun would shine, and you are mine, and mine alone. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. From the skies would pour, remember I should always be. My love is true, loving you eternally. I'll be loving you eternally. There'll be no one new, my dear, for me. From the stars would all remember I should always be. Forever true and loving you eternally. Mayroon kami nang daliwat sa kay Inday Elsia, sa Lupis Diaz. Siya kag sa mga Biralbert family sa Barangay Singkang sa Purok Magsungay, agang mga taga-dira man sa Banago sa mga Gablio family, kag sa pinalangga kong asawa ng gabi na.
Okay, sinuto doon nahuya pa sa pagkikilala sing galang kasawa mo. Bebe? Si Florlyn Diaz. Florlyn Diaz. Sige, Rindin Diaz no eternally mga kabari pedugan tagi pa ko damo do din lamuro taton nga mga nagay-message sa ato kay Cora Flores gin sa tao good evening bumudin sa shout out kami lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores. Tatay kag Kap William Flores, Tatay Nidia Flores, Banako, Sandro Ginsatao, Tatay Abelardo, kag Nanang Angelita Ginsatao, request ko langit kag duta. Salamat kay sa aton sining gamatismo kay Nisita Gamboa, good evening Bumudines, get ko kay Julim Roquero, Charis Paul Gamboa, Chloe Rolando Danyuso, Maria Luisa, sino si Abilino Roldan, kag-request ko tani, it's hard to forget. Salamat, gid. Bukod-damo sa aton nga mga mga likuton, no? May mga ara pakita ka likuton ko lang sina, diretson ta lang goro kay do baway naman ta may bilin tong likuton, no? So balikan taliwata, no? May ana ka pa da bubumay ko na. Diretsyon talaga para makarami, para may ari pa tayo liwat. Balikan talawa tayo si Tatay Ed Robilio. Ano ni kanta nyo subong? Yuhom. Yuhom! Wow, Yuhom! Gabi nga mga kanta ba? Yuhom, kung sa English pa, smile Tatay Ed Robilio. Ang gadaso niya kanta, Yuhom. Okay. Okay. Yuhom, ang yuhom mo ning tawag nga smile, nga kanta, ano mga okay. Ano to? Ang request ni nga Kahoy nga lawaan. Kahoy nga lawaan. Ako dahil mo yung request mo. Tiga, instead nga, kahoy nga lawaan ang katahon ni Tatay Ed Robillan. Okay! Hanot! Dari-darong kahoy nga lawaan, mga aton ginsumpaan, sa imo ginatago ang dingding nga bulawan, agod nga derby nga mudlaran. Gamay sa nga liwat kinokit ko, ang matamis nga letrang I love you. Ulak nga takula nga ginhatag ko sa imo, mangako nga imugid ako. Lakat ang panahon, wala ko ginunahon palangga ko nagbago ka. Sa puno sang kahoy nga mo ang saksi sang tanan, sa gumana dudubong ng ilulugan. Login pihak kining kasing-kasing, ay ginuli mo ang akong singsing. Sa ngayang nalaya sa gihapon na basa ko, ang ginopit na litrang I love you.
lang. I love you. Natamyaw ko nila sa Iloilo, sa Ruas Cape, sa akong kabataan na Renilo Rebello, kag si Edmundo Rebello Jr. No, request ina ni Kuano, ni Antonio Tabat, na kahoy. Marami niya si Papa nyo, Rebello. Kahoy nga lawaan, na mo gini ha, request ng kahoy nga lawaan, ha. Okay. Sunod, si kay tatay balikan tabi si Kwan, si Pacquiao. Wilvin Pacquiao, di na siya. Aran siya. Dagon-dagon na siya. Grabe, naka-yellow subong. Naka-yellow subong si Nanay Wilvin Pacquiao. Ano kataon niyo subong niya? Ano ni? Laumi. Ha? Laumi. Laumi. O, lauman ko no. Kung sigres pa no na. Asahan, ano? Lauman. Laumi. Hinapon eh. Laumi nga dili na gyud mausa. Ang gugma nga kanimo gihata. Gisaad ko ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laumi nga dimos man ang akong gugma. Busa ini ang bingi og banggaan. Imo ang tanan ni ining kinabuhi. Dalisay o putli king gibati. Laomi imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko. Tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko, dili sa lang kadanggo. Laumi na dili na yun mausa. Ang gugma nga kanimo kugihata. Di saad ko ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laomi imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko. Tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko dili sa lang kadamgo. Laomi. Manamyaw ka? Manamyaw ko. Manamyaw ko diha sang sipalay kay Toto Lito ng mga Bakyano, pamilya Bakyano, pamilya Pirida. O manamyaw ko sa kumari diya sa Kabangkalan. Kumari nako diya sa Kanduni. Sa tanan lang nako mga kumari O may gabi diha ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. O si Agaw Manigaw kung may ara makang pasalubong nako kahapit ng Disyembre batunon din ako gaw. Bisan ano pa ang imong pasalubong sa akon batunon na nako basta halin sang imo gaw parente nako si Manny Pacquiao Diamante. Si Manny Pacquiao.
Halin kay Wilgina Pacquiao Diamante. Sige! Number 1. Okay, sunod na to na. Si, may isa pa kakanta sa Tatay Ernesto sa Desbong. Anong kanta ni Tatay Isbong? Isa pa? Itay mo pa. Meron ka pa. Okay, Tatay Ernesto. Grabe ba? Pero di sa Silonggo no? Nga, kwarta, di na piko kung hinapala mo. Sang una. Diba? Okay. Last song, guros, Tatay Bing na lang last song kay Tatay Bing, Love Story. Simple truth about the love
a breeze to me. Where do I start? With her first hello, she gave the meaning to this empty words of mine. There will never be another love, another time. She came into my life and been a living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel soul, with wild imagining. She fills my soul with so much love, and anywhere I go, and I never lonely with her alone. And loving only, I wish for her hand. It's almost there. How long does it last? And love be measured by the hours and a day. I have no answer, another kiss as I can see. I know I need him till the stars run away, and she'll be there. How long does it last? Can love be measured by the hours and the day? I have no answer, never this, and I can say, I know I need him till the stars have gone away, and she'll be Oh, kami ang kudra si Kagawa Brigitte Padilla sa Sunto, Lia Espacio, labi na kay Kagawa Espino Sanso 16, sa liwat, happy birthday. Salamat gid sa moto nato nga nagapod sining gabi sa ato patutunan Bombo Harana kay Iban pa na damo kita sa mga listeners kay viewers. Bombo tayo do Waitamimo na lang gitsimpo naton tay bing Ternisto. Adios kabulakan, kabulakan, sining hati. Kaming mapauli, Bombo Radio ang mapabili. Walay libakan ay walay hudi-hudi sa do. Okay mga kabubuti na lagi atong tiyempo kita nakita sa Studio Domingo at siyempre tuntunan Bombo Harana kag Iban pa. Inyo lagad Bombo Dennis Rubican. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Likawan. Ang sang Hilamon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
Patawara nga amon mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadalang tanan nga mga kalag sa langit. Labi nagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here
for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.